namon nga programa para ini sa inyo tanan. Nice Yaga YouTube channel ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga YouTube channel, ang nagapalanga sa imo. Oops, kalintian na siya makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na tungod yari na ang Naisyaga Joke Time! Abi mo ga? Malipayong gid ako katama. Nga Tungod nakabalik ako diri kag nakapamasyar. Hindi bala nagkadto ka na di sang una? Oo. Hindi pa gani gusto si Lola Basyang eh. Nadumduman ko pa sadto nga kakontra niya gid kung magpamasyar ako diri. Ano abi kay akig pa siya katama kay Lolo Milo eh. Subong, naintindihan na ni Lola. Naintindihan niya na ang matuod nga gugma. Si Miloy ko, dugay-dugay, are na di. Kuntani, amo man sila ang mga ginikanan mo ga. Inang maintindihan nila ang aton sitwasyon. Amo gani eh. Pero nakahibalo ako nga. Mabudlayan di kita kay mama kag kay papa. Hindi nila kita maintindihan. Sige lang ga. Himuon lang nato ng tanan. Nga mapakita sa ilang nga matuod-tuod kita nga nagahigugmaanay sa isa kag isa. Ipakigbato ko ikaw, Daniel. Salamat, Catherine. Pakigbato ko man si Miloy ko, bahala da. Ay, kahuluya si Lola. Gali nagapamati lang sa amo, no? Apo, hindi ka magkabalaka, kaya naintindihan ko ang inyong sitwasyon. Kung ano ninyo kapalangga ang isa kag isa. Amo man kami sina ni Miloy ko. Kag naghinulsol gad ako nga wala ko siya gan pakigbato. Subong la. Subong ipakigbato ko gad si Miloy ko. Bahala na kung sino ang mabalabag. Wow lang, ha? Nga Daniel, Catherine, nga aga ang gusto ninyo nga tawganay nga duwa. Mas gusto ko abi ang ga kay do simbolo balasang nagapalanggaanay gid. Gusto ko man ang ga tungod nga do ka sweet bala pamatian. Ga. Okay ka lang da ga. Pero kung mag-away, ga, gusto mo ko ga? Oh. Maayo siguro ang tawganay namon ni Miloy ko, ga man ay. Oo la, mas nami pamatian kun ga. Oo, para naisyaga. Nice siya ga. Nice siya ga. Oy, mas kubado? Ano ginapaligban mo? Lolo Ilyong, Ano? ay, ido na lang gidya subong makaintindi sa ginasiling nga stay. Kag nga nakahambal ka man sina? Ano abi kay kung sa diin pa nga, ginpalangga mo na, bayaan ka pa. Aba. Si Rose bala ang buot mo silingon? O Lolo Ilyong, abi ko anay kung patuntuon siya sa akon. Kaya hambal niya, palangga man niya ako. Pero may siya gani ka pangayo sa akon. Aba. Kag sa tagsang hatagan ko siya. Ginahalukan niya ako kag ginahambalan. Bisan ano ang matabo. Palangga ko gid ikaw, mas kubado. Hindi bala si Rose? Amo na ang nagtintar anay kay Premiloy? Oo. Ako man abing nagsugo sadto sa iya. Nahimo lang ato ni Rose tungod sa kwarta. Hindi ay han.
Nahimo man ni Rose nga hambal si imo mas kubado nga palanggaya ka ha? Tungod sa kwarta? Oh, ay. Ah, pabayin na siya, Lolo Ilyo nga. Inom ta. Mainom? Aga pa ni gani. Mainom ta bala kape. Libre ako. Kinahanglan, makapauli na kita. Uy, nga man ga. Wala ka bala makaibalo? Nga ang bata mo, nakipag-date sa bulag? Uy, ano? Ginhimo naman niya ina? Oo. Wala lang gali kita makaibalo. Maayo lang kay nag-text sa akon si Enrique. Oh, kinahanglan makapauli kita. Kinahanglan, Ged. Dali lang, kay tiksan ko na si Enrique. Uy, nga man ga. Para sugato niya tadi sang serbisya Libre naman dayon platita. Oh. Uy, hala. Lolo Ilyong, si Pirot sa rurot man ako. Nagapakadto siya diri kag nagakanta-kanta pa? Ang matuod, pamatian tabi ko na nung nang ginakantaya. Oo man. Ang mga dalaga kung imo tuyoon, nagabulubisyo nga dili magmaton. Kung mabus na gani yadtong pamatanon, puwak na galagpo, kag nagapanagitlon. Eba. Daw inspired ka subong Pirot sa rurot, haw? Oo, Lolo Ilyo. Inspired gid ako tungod nakita ko kamo ni Mas Kubado. Ay, tuod? Oo, may malibre na sa akon sang kape. May bag-o ka subong nga kanta Pirot sa rurot? Oo, Miyara. Abe, pabatia kami, be? Oo man, gusto ko mabatian Pangbumahi pa ini. Ay, tuod? Abe, pabatian kami, be? Bakit ganyan ang iyong pag-ibig na ang akala ko ay langit? Lasyon mong halik? Matuod inakat. Kita mo lang ha. Amo na lang natabo Damo kagid bala sa nabalaan niya istorya, Daniela. Gipakadlaw mo gid ako. Ay, Daniel. Ya. May pa siguro mapuli na ako. Total, medyo guro gabi na Ang matuod. Abi ko ganit daw kaagahon na kay nagapamalo ng manok. Ano abi kay kalawig na sang istoryahanay naton Amo matuod. Te, sige ga. Mapauli na ako. Okay. Ginuyatan niya ang kamot ko. Daniel? I love you. I love you too. Di ko alam na magmamahal ako sa tulad mo na mahal ko. Alam kong baliw ako, totoo. Hindi ko alam na kailangan kita sa buhay ko. Mahal kita. Si Lola kag si Lolo Miloy Loy, kagila ka pa de? Te, way ka pa plano yung magpuli man?
Ang maayo pa siguro la. Masabay na lang kami ni Lolo Miloy. Ate, pwede man, Daniel. Kaya pamatyagaan ko nga daan, mas makatultol ka pa nisan sa iya eh. Karap-karap na abi ko nung pananawa ni Lolo Miloy eh. Ka, Anong natabo si mo ga? nag-vibrate ang cellphone ko. Lantaon ko abi kung nag-text sa akon si mama. Anong natabo ka rin? Nag-text si mama sa akon. Ano ko no? Nga, ready ko na si Daniel. Paano siya nakahibalo? Amo matuod. Paano siya nakahibalo? Basi ko may nakakita kay Daniel. Ambot lang la. Pero kung may nakakita, gidman, sinuwayan ng masugid. May nasugata ka bala kagina Daniel nga namangkot kung diin ka makadto? Wala man? Sige lang. Di ahanta lang ina. Oo. Replyan ko siya nga, wala diri si Daniel. Hindi, reply si mama mo. Nga ano la? Nga nagformal pa ma-share si Daniel sa imo. Tungod ginarespeto niya ikaw. Lola? Pero, Husto si Lola mga. Kinahanglan, may balaan na sa mga ginikanan mong nagapamasyar ako. Hindi na kinahanglan nga taguon naton ini. Kay balo ako nga maidiya na sila. pero hindi kanila gusto para sa akon, Daniel. Wala na kita sang mahimo. Tubtub san o nga manago kita. Tubtub san o nga taguon naton ini. Nagaedad na bala kita. Gani man, may pandemya pa bala subong. Sugden yun na ina subong. Gusto ko nga makaupod na gid ikaw, Kat. Nga wala na kita sang problemahon pa nga duwa. Baala na lang ini. Himuon nato ng tanan. Ang importante, hindi kita magbuhi sa pangako naton si isa kag isa. Mabuhay! Sige ga. Mamat-amat na kami ni Lolo Miloy. Mapauli na kami. Sige, Daniel. Salamat din sa pagbisita mo, ha? Lola, din gali si Lolo Miloy. Ako ho sa kusina, nagapangin sapo.